The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Gintawag ni Iran Captain Mehdi Taremi nga disastrous World Cup ang nagapadayon sa mga FIFA World Cup 2026. Kasunod sa isang ginapahayag nga unequal treatment sa Iranian national team sa nasabit nga sports event. Suno kay Taremi, madamo sa mga miyembro sa iya team ang na-deny ang US visa samtang kompleto kag suportado naman ang ibang nga grupo halin sa nagkalailain nga pungsod. Ginpahayag man nga madamo ang pwede nga maging solusyon sa ilang naging problema apang wala gid ini mahatagan sang solusyon. Nagreklamo man ini sa ilang naging travel schedule halin sa Seattle kag Tijuana nga nagatugas sang tuman nga kakapoy sa iya grupo nga nagaapekto man sa ilang performance. Samtang sa nagapadayon subong nga mga hinampang sa FIFA World Cup, ang Croatia kagang Ghana nagatubangay subong sa group stage yara sa ika-73 na nga minuto sa ilang hampang. Ang score subong 1 ang Croatia samtang wala pa naka-goal ang Ghana. Sa Group L man sa gihapon, ang Panama kag England nagapaday ng hampang sa ika-75 na nga minuto. Ang England may yara na sang 2 ka goal samtang wala pa sang score ang Panama. Para sa Bombo 35 minutos magrigan sa alas 6 sa aga. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!